Mga kautoran, mayong adlaw sa tanan. Tiyo naman sa pagmamalandong sang pulong sang Ginoo. Nagangaton pagatunan subong nga bahin sang balang kasulatan makita sa Mateo kapitulo 3 halin sa 13 tubtob sa 17. Kagini akon pagkapasahon sa tiligaynon nga Bible nga nagasiling. Karon nagabot si Jesus sa Jordan halin sa Galilea, kag nagkadto siya kay Juan sa pagpabautiso. Si Juan hindi kuntani magbautiso sa iya nga nagasiling, "Ako ang dapat magpabautiso sa imo, kag ikaw pa karon ang nagkari sa akon." Pero si Jesus nagsabat sa iya, "Sige lang, kay sa sini nga paagi ginatuman ta ang ginapaabot sang Dios." Gani nagsugot si Juan. Sang mabautisuhan na si Jesus, nagtakas siya, dayon ang langit nag-abri, kag nakita niya ang Espiritu sang Dios nga nagkunsad subong sa isa kasalampati, kag naghapon sa ibabaw niya. Kag may tingog gikan sa langit nga nagasiling, "Amo ini ang hinigugma ko nga anak, nga akon gid nahamutan." Kabay nga ang Dios magapakamayo sini nga mga pulong nga akon gid basa bag-o lang, kag ini nga bahin sang balaan nga kasulatan nagatudlo sa aton sadtong tion nga si Jesus Christ nagpabautiso. Intugyan niya ayang kaugalingon kay Juan Bautista agod magpabaptize sa iya. Kag ang lugar nga gintudlo dito sa suba sang Jordan. Ang background sini nga mga kamatuoran nagahambal sa aton sang subong sini nga si John sadto nga tion nagapanudlo o kon nagapangwali didto sa wilderness, kag madamo ang mga tao nga nagpalapit didto kag nagpamati sa iya. Kag si Juan nagahambal nga dapat sila maghinulsol sa ilang mga sala. Kag ang mga tao nga nakabati nga naghinulsol sa ilang mga sala, ginbautisyohan diyan ni Juan dito sa suba sang Jordan. May mga tao dito nga nagpalapit nga wala man nagtuo, amo ang Parisiyo kag Sadyusiyo. Gusto sila magpabaptize kay Juan, pero si Juan wala magsugot, kay ang bautiso iyan ni John nagabaptize lang siya sang mga tao nga nagahinulsol sang ila mga sala. Kung sa aton pa, kung wala ang tao nagahinulsol, hindi siya magbaptize. Amo yan to nga nag-refuse siya sa mga Sadyusiyo kag Parisiyo, kag si John naghambal pagana sa ila, sang isa ka daw medyo masakit-sakit nga pulong, siling ni John sa Parisiyo kag Sadyusiyo, kamo nga mga kaliwat sang manog. O gintawag sila ni John sina tungod kay nakita ni Juan nga wala sila maghinulsol. Pero yari ang lain naman iya nga sugilanaw na nungod kay Kristo. Sadto nga tion si Jesus Christ nagkadto man kay John agod magpabaptize sa iya. Si John nagbalibad sa pirmiro nga tion, siling ni Juan, "Dapat ikaw ang magbaptize sa akon, hindi nga ako ang magbaptize sa imo." So nabalaan ni John nga si Jesus Christ iya, anak sa Dios, manluluwas, Mesiyas, kag nagbatyag si John tungod kay si Kristo wala man niya sala, kag hindi man dapat siya maginulsol. Siling ni John, hindi pwede, dapat ikaw ang magbaptize sa akon. Pero si Jesus Christ nag-ayo gid. Nag-request din siya kay John nga, "Sige lang, himuon lang naton ini,
kay ini amo ang ginapaabot sang Amay sa langit. Kung sa aton panalig Jesus Christ, amo ini ang kabubuton sang Amay sa langit nga dapat nila nga himuon. So si Jesus Christ nag-submit siyang kagalingon sa pagpabaptize. Ginbaptize siya dito sa suba sang Jordan. Pero ang baptizo ni Jesus Christ lain sa iban. Kay man si John nagabaptize kung ang tao maghinulsol sang sala. Sa kaso yan ni Kristo, hindi siya bagay maghinulsol kay way man siya sala. So, unique niya nga sugilanon kay nagpabaptize si Kristo nga wala siya sala, lain sa iban nga mga tao nga nagpabaptize nga sila yung naghinulsol kag nagpabaptize. Si Kristo iya nagpabaptize nga wala man iya naghinulsol kay man wala siya sala. Anak sa Diyos, nagkaret sa kalibutan, nagkabuhi siya nga matindlo nga wala sing bisan isa kasala nagkasulod sa una-una kag balatyagon o kung kabuhi ni Jesus Christ. So siguro ang dako naton nga pamangkoti nga ang nagpabaptize si Kristo. Kay si John nagsugot na lang. Tilawan ang liwat naton basa ang 15. Pero si Jesus nagsabat sa iya, sige lang, kay sa sininga paagi, ginatumanta ang ginapaabot sang Diyos. Gani, nagsugot si Juan. Kung sa aton pa ginapaabot niya, kag ini amo ang gusto sang Amay. Ginapaabot sang Diyos, o kung sang Amay sa langit, nga dapat si John magbaptize kay Jesus Christ. So, testingan naton, kuhaon naton ang mga huna-huna kung ano ay ang nakatulod kay Jesus Christ nga ang nagpabaptize siya, nga way man siya sala. Una, ako naging basa nga ini amo ang ginapaabot sang Amay sa langit. Ini amo ang dapat nga himuon ni Jesus Christ. Kay man sa siningation, dapat si Kristo maghimo na sa iyang misyon. May misyon si Kristo nga himuon diri sa duta. Pero dapat si anay magpabaptize agud sa paghimo sang misyon nga iyang paghimuon. Nabala naton kag siguro permi na naton mabatian nga ang misyon ni Kristo diri amo ang pagluwas sa tanan nga mga katawhan nga nagatuo sa iya. Bisan pa ang John 3:16 nga ato na memorya nga nasiling kay ginhigugma gid sang Dios ang kalibutan sa bagay ginhatag niya ang bugtong anak. Agod nga bisan sino nga magtuo sa iya, hindi madula kundi makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Ini nga bersikulo nagatudlo sa aton nga si Jesus Christ ginpadala diri sa kalibutan agod nga maghatag sa aton sang ginasiling nga kaluwasan. Kagluwas sina may ari pagid nga bahin sang balaan kasulatan nga matnahag nga naghambal sa aton kung ano gid ang tuyo ang misyon ni Kristo nga nagkari siya diri sa duta. Pasahon nakon ang Lucas 19 versikulo 10. Nagasiling diri ang anak sang tao nagkari sa pagpangita kag sa pagluwas sang nadula. Okay, ang pulong dre, ang anak sang tao amo si Kristo. Nagkari sa pagpangita kag sa pagluwas sang mga nadula. Pagpangita kag pagluwas. Ang nadula dre kita. Si Kristo nagkari sa pagpangita kag pagluwas sa aton. Ini amo ang mayor nga mission ni Jesus Christ. Nga ginpadala siya sang Amay, nga ang nagkari siya sa sininga duta,
agod sa pagpangita kag pagluwas sa aton. Sumathag na ngamoy na ang mission ni Jesus Christ nga paghimuon. Pero akong libat suliton para nga matag ini sa aton. Sa pagsugod ni Kristo himo sa sini nga misyon, dapat magpabaptize si anay kay ini amo ang ginapaabot sang amay sa langit. Magpabautisyo si anay kag maghimo sini nga hilikoton. Okay, tanaw naton ang mga kamatuoran nga makita naton nga napagkit sa balaang kasulatan. Si Jesus Christ natao sa isa ka birhen nga si Mary. Kagang tatay niya amo si Joseph. Ina amo ang ginatudlo sa aton nga nasulat sa balaan nga kasulatan. Kag si Jesus Christ nagpuyo, nag-istar siya mga ginikanan nga tawhanon nga ginikanan. Kay man si Jesus Christ siya anak sang Dios, kag ginatawag man siya anak sang tao. So tungod kay anak siya ni Mary kag ni Joseph, subo nga tawhanon nga ginikanan, nag-istar siya dito sa lugar diin ang iyang tawhanon nga ginikanan nag-istar dito sa Nazareth. Kag sa aton pagtuon sa Bible, masapon naton nga si Jesus Christ nagdako dito sa lawas kag sa una-una panimuot kag sadtong 12 anyos pa siya nasapuan nga nagkadto siya to sa templo sa Jerusalem. Kag ginpangita siya ni Joseph iyang tatay kag nakita siya to kag ginagpamangkot siya ni Joseph nga ang nagpalayo ka sa amon kay medyo nadula siya. Kay man pista sa to ang pagkadto nila sa Jerusalem. Ti si Jesus Christ ang sabat nga ginapangita gid ninyo ako. Hindi bala bagay nga yari ako diri sa balay sang akon amay, ang nasiling naman niya nga amay dito sa langit kay man templo to, simbahan to kag mga pari dito ang mga kaistorya ni Jesus Christ. Kung saton pa mga 12 ka tuig si Jesus Christ, aton pa masapuan nga si Joseph buhi pa sadto nga tion. Pero tapos sadto hindi na naton makita ang record kundi na si Joseph, si Mary ara maatag pa sa kasal sang Kana, ginimbitar si Jesus Christ, mga apostles, kag dito pa si Mary ang nanay ni Jesus Christ. Pero si Joseph ya wala na naminsunar. Kung sa aton pa, temprano pa nga napatay si Joseph. Kag tungod sina, si Jesus Christ amo ang nagtindog nga daw tatay sang panimalay. May negosyo sila dito sa Nazareth nga amo ang pagpanghimo sa mga lamisa, pulungkuan, iban pa mga kabinet. May shop sila dito. Tungod kay napatay naman si Joseph, si Jesus Christ amo ang nag-manage sang amo nga negosyo kag nagbulig sagod siyang iloy kag sa iyang mga utod. Kay man si Mary kag si Joseph may mga kabataan pa. Sila iya nga duha ni Mary makabig nga half brothers kag sisters ni Jesus Christ. Tungod kay si Joseph wala na, si Jesus Christ amo ang nagpangulo sang amo nga shop kag nagbulig sa ilang panimalay. So sa sina nga tion, wala pa iya si Kristo makahimo sang misyon nga tuyo sang iya amay sa langit. Kundi dito pa siya nagbulig sang pagpangabuhi sang iya mga utod kag sang iyang iloy nga amo si Mary. Siguro makuhaan ni daton jo tayo nga leksyon sa mga kabataan
Mga kabataan, si Jesus Christ daw manami nga implo nga ginhatag naton o kung ginhatag niya sa aton. Siguro ang inyong mga kinikanan, mga mabakod pa pero mag-abot ang tiyon nga sila mga tigulang na nga hindi na makatrabaho, inyo obligasyon nga mga kabataan ang pag-atipan sa inyong mga ginikanan nga mga tigulang na. Amo ini ang ginhimo ni Jesus Christ kag sa nakita niya ini ginahatag niya ini ay implo nga dapat himuon sa mga kabataan sa ilang mga ginikanan nga tigulang na. Kung kaysa may ara nga hulubaton siguro matuod man nga nagasiling ang isa ka iloy kag tatay makasagod sang napulo nila nga mga kabataan. Pero ang napulo ka mga kabataan hindi makasagod sa ilang tatay kag nanay kung tigulang na. So daw masakit ina ano? So I believe that the life of Jesus Christ is the best example for us to follow today. Siya nagtalos sa iyang amay, si Joseph, siya nagbulig sa bugos nga panimalay. Kabalo ka kung pila ka tuig ang gingamit ni Kristo dito. Sulit-sulito na kon nga ang misyon ni Kristo amo ang pagpanudlo kag pagpangita sang mga mga tao nga wala nagkalaluwas. Amo ina ang misyon niya pagkari. Pero sungod sina nga sitwasyon sa iyang panimalay, nga iyang tatay nga si Joseph, tawanon nga tatay, temprano pa napatay, si Jesus Christ didto nagtiner sa ilang balay agod masugata ang ilang kinahanglanon sulod sa 30 ka tuig. Imagine, 30 ka tuig. Tapos 30 ka tuig amo panikag nagpabaptize si Jesus Christ. Agod magsugdan niya ang misyon nga ginatag siyang amay sa pagpangita kag sa pagluwas sa mga tao nga nadula. So 30 ka tuig dito siya nagtrabaho sa Nazareth. Upod siyang iloy, kag upod siya iyang mga uton. Tapos si Kristo nagpabaptize, sugdanan niya ang misyon nga amo ni ang ginkarin niya sa kalibutan. Amo ni ang ginhatag siyang amay nga iyang pagahimuon. Kag kon aton pagid sukit-sukiton ang Bible, ang gingamit lang ni Kristo sa pagpanudlo, pagwali, tubtod na patay siya, kag nabanhaw, kag nagbalik sa langit, mga 3 lang katuig, 3 years. Ikumparar mo sa iya pagtinirto sa Nazareth nga mga 30 katuig ang pagbulig niya sa ilang panimalay. So 3 katuig. So si Kristo nagtudo-todo pangwali, panudlo, ginlansang sa cross, nabanhaw, nagbalik sa langit, natapos niya ang iyang mission diri sa duta, mga 3 lang ka tuig. Kag sa sina nga 3 ka tuig, nagpakita, ang Bible nagpakita sa aton, nga natapos ni Jesus Christ ang iyang mission, ang iyang trabaho nga ginhatag siya sang amay, sulod sa 3 ka tuig. Kag base kung magsiling kita nga base way natapos ni Jesus Christ, ari ang pangamuyo ni Kristo. Ini makita sa John chapter 17 verse 4. Ang siling ni Kristo amo ning pangamuyo niya sa amay. Ini nga pangamuyo dali na lang ang tion nga ilansang siya sa cross. Pero nagpangamuyo siya. Siling niya, ginhimaya ako ikaw sa duta. Amo ning ginambal niya sa iyang amay. Kag natapos ko na
ang buluhaton nga imo ginhatag sa akon. Si Kristo amo naghambal sini. Sinong ginhambala niya ang iyang amay? Nagpangamuyo siya, amay, ginhimaya nakon ang imo ngalan diri sa duta, kag natapos ko na ang hilikoton, ang obra nga imo ginhatag sa akon. Kag ginsulit ini ni Kristo sa tong didto siya ginlansang sa cross, isa sa mga pula nga ginhambal ni Kristo, nagasiling siya, tapos na. Amay, tapos na. So si Kristo wala sang lipatan diri sa duta nga obra nga wala niya ginhimo. Nga makasiling kita, nagbalik lang siya sa langit, pero wala niya mahimo ang iyang obra. Ang Bible nagapakita nga sang si Kristo nagbalik sa langit, tapos siya nabanhaw, ang tanan nga olobrahon o commission nga ginpahimo sang amay sa iya, natapos niya na. Akon ginini ginhatag sang isa ka matag nga sugilanon, kay man subong sa aton kalibutan, karamo sang mga istorya nga hindi tutuod nga wala man gani nasulat sa Bible. May mga tao nga nagahuna-huna nga si Kristo nagbalik na lang sa langit nga wala niya matapos ang iyang obra. Kay man ginlansang siya sa cross. Siling nila tungod kay ginlansang siya sa cross, kag napatay siya, wala niya natapos ang iyang obra. Kag may sugpon pa na. Tungod kay wala matapos ni Kristo iyang obra, siling nila, sila ginpadala sa Dios diri sa duta agod nga tapuson ang obra ni Kristo. Ina wala sing kamatuoran. Sundon naton ang ginahambal sang Bible. Ang ginahambal sang Bible nga gintapos na ni Kristo. Hindi na niya bagay sugpunan kag iyang tapuson. Kung mabatian naton ina nga sugilanon sa iban nga mga tao, dapat imo pamalandungan kag ikumparar kung ano ang ginatudlo sang Bible. Wala sing nalipatan si Kristo nga obra diri nga wala niya na obra. Nagbalik siya sa langit, nagpungko sa tuo nga side sa amay, sa pagpamatuod nga nagrelax siya, kay man tapos na ang iyang obra. Kag amo ina ang ginahambal sang balaan nga kasulatan sa aton. So, bisan sa malipot nga panahon nga ginhimo ni Kristo yang obra, mga 3 lang ka tuig, pagpanudlo kag paghalad siyang kabuhi didto sa cross, agod matigayon ang aton kaluwasan, natapos niya na ang kaluwasan nga among tuyo niya nga ginkari sini nga kalibutan. Kag kun aton pagid padayonon ang ginhambal sang Bible sa aton, kung ano ang natabo sang tion nga ginbautisohan si Kristo. Tanaw naton ang 16 kag 17. Sang mabautisohan na si Jesus, nagtakas siya. Dayon ang langit nag-abri, kag nakita niya ang Espiritu sang Dios nga nagkunsad subong sang isa kapating, kag naghapon sa ibabaw niya. Kag may tingog gikan sa langit nga nagsiling, amo ini ang ginahigugma ko nga anak, nga akon gid nahamutan. Diri nakita naton ang balaan nga Bible nagatudlo sa aton sang 3 ka personas present didto sa pagbautiso ni Jesus Christ. Nagsiling di ang Bible, nagbukas ang langit, nagpanaog ang balaan ng Espiritu nga daw hitsura sang salampati, kag may naghambal halin sa langit, may tingog nga naghambal, ini amo ang pinalangga kong anak, nga sa iya may kalipay o kon nahamuot ako. Ang nahamutan ko nga anak, amo na ang sugilanon, amo na ang tingog nga halin sa langit. Una,
May ara kita nga doktrina ginatawag nga Trinity. Ang Trinity sa aton pa may tatlo ka personas sa isa ka Dios. Kung kaisa do hindi pa ginaton inamahangpan. Ang aton una abi naton tatlo ang Dios. Hindi may isa ka Dios. Pero mayara tatlo ka personas sa isa ka Dios. Diri nakita naton pag-baptize kay Jesus Christ. May tingog nga naghalin sa langit. Sino to tingog? Tingog sang amay. May nanaog nga salampati. Anong siling siyang Bible? Balaan ng Espiritu. Nakita nga daw salampati sa dagway sang salampati. Kag ang ginbautisohan si Kristo, may tatlo ka personas sa isa ka Dios. Ang tingog sang amay, ang ginbautisohan si Jesus Christ, ang nagpanaog nga sa dagway sang salampati, amo ang Holy Spirit. So liwaton akon agud matinaw sa aton una-una, may isa ka Dios. Pero sa isa ka Dios, may tatlo ka personas. Hindi tatlo ang Dios, isa lang. Pero sa isa ka Dios, may tatlo ka personas. Kaginin tatlo ka personas present ara sang pagbautiso ni Jesus Christ. Na mga utod akon pagid ihambal balik jutay. Kung ang obra ni Jesus Christ hindi insakto, kung pagpabaptize niya kay John hindi insakto, kag kung ang iyang obra wala matapos-tapos, hindi maghambal ang Dios, ang amay sa langit, nga ini amo ang akon anak nga nahamutan, nga sa iya may kalipay ako. Kung ang ginobra ni Jesus Christ diri balingag sa ginapaabot sang amay, siguro magsiling ang amay, ini amo ang anak nakon nga malalison. Pero ang Bible matag nga nagsiling ang amay, ini amo ang akon anak nga pinalangga. Pinalangga tungod kay si Kristo diyan diri pa sa duta, ang iyang ginahimo lunsay kabubuton sa iyang amay sa langit. So kung si Kristo nag-submit sa iyang kagalingon sa pagbabautiso kay John, kita dapat amo man sina kay amo ina iya ang ginapaabot gali sang Dios sa aton nga kita dapat magpabaptize sa tubig kag mag-alagad sa Dios sang maminatudon. Sa pagid kabagay nga aton tanawon diri sa Bible, nagsiling ang Bible, sa tapos si Kristo ginbaptize ni John dito sa suba sang Jordan, nagtakas siya. Tapos na baptisuhan, nagtakas. So aton ina dumdumon ang pulong nga nagtakas. Sang nabautismohan na si Jesus, nagtakas siya dayon. Okay. Kay man, karon nga panag-on, medyo naglibog ang aton ulo, kay kadamo sang metodo o kon paagi sang bautiso. May ara nga baptism, nga wisikan mo ang ulo sang tao, o kung sang bata, kag singganon mo ako magabaptize sa imo sa ngalan sa Amay, Anak kag Espiritu. May ara man niya nga bubo, butangan mo ang tasa tubig, bubuan mo yang ulo, kag singganon ako magabaptize sa imo sa ngalan sa Amay, Anak kag Espiritu. May lain man niya nga sahi isang baptiso nga ini do amo ama bulubudlay. Itusmaw mo sa tubig ang bilog nga lawas sang tao, kag magsiling ako magabautiso sa imo sa ngalan sang Amay, Anak kag Espiritu. Ano nga metodo ang gingamit ni John sa pagbaptize niya kay Jesus Christ? Ano wisik? Ano bo halin sa baso o kon tasa? O kon tusmaw sa tubig? Doon mga suba ni Jordan River. Kag ang pulong tapos siya na bautismohan, nagtakas siya.
Hindi ka makasiling nagtakas kung dito ka nangadaan sa takas. So taton pa dirigi siya sa tubi, sa dalom. Kag kon wisik o kon bo, hindi ka na kinanglan nga dito ka sa dalom. Nagkandos ka lang tani. Nagsiling lang tani ang Bible nga nagkandos si Jan sang tubi sa baso kag ginbubo siyang ulo. Pero ang pulong nagtakas sila. So ang metodo nga gingamit gali ni John sa pagbaptize kay Jesus Christ amo ang tusmaw sa idalom gid sang tubi. Kag kun amo sina kung kumbinsido kita sa natudlo sang Bible kag amo ginanaya ang metodo nga gingamit ni John, dapat subong amo lang na aton sundon. Kay man ang kabuhian ni Kristo aton pagsulundan. So kung amo ina ang ihimplo sang nga ginhatag ni Kristo sa aton, kagamoy na ang metodo nga insakto, kag gusto, hindi na maglibog ang aton ulo, dapat kita karon nga mga tao, tapos kita nagtuo, naghinulsol sa aton mga sala, i-submit naton ang aton kaugalingon sa pagbaptiso, kag ang metodo, amo ang ginasiling naton, nga tusmaw o kon immersion nga ginagamit ni John dito sa suba sang Jordan. Kon ang metodo sa pagbaptiso kay Kristo sala, ang iyang amay hindi maghambal nga ini pinalangga kong anak. Siguro nagsiling ang amay, hindi na among ginahimo mo ang imong bautiso, hindi na insakto. Dumduma nga ang mission sang amay amo nga si Jesus Christ, ini ang kabubuton sang amay, magpabautiso sa tubi, insakto nga metodo, agod nga sugdan niya ang iyang mission sa sini nga kalibutan. Kag ang mission sa pagkaridre, kagamoy na ang plano sa amay, nga ginpadala siya, amo ang pagpangita kag pagluwas sa aton nga mga tao nga nadula o kon mga tao nga mga makasasala. Siguro ang akon mabilin sa katapusan amo ini nga kung gusto kita magplano, magsunod sang plano sang Dios, kung gusto naton nga mag-alagad sa Dios sing maminitpudon, kag amo ina ang ginapaabot sang Dios sa aton. Kita nga mga Kristohanon, kita nga mga tumulo kay Kristo, nagkapaabot siya nga kita mag-alagad sa iya. Ang Dios wala nagapaabot sa mga tao nga nagsikway kay Kristo. Ang Dios wala nagapaabot sa mga tao nga wala magtuo, maghinulsol sa inyong sara, nga amo ang mag-aalagad sa iya. Pero ang aton Dios nagapaabot nga kita nga nagtuo, nagbaton, genuine nga mag-Kristohanon, dapat mag-alagad sa iya. Kag kung gusto kita nga lubos ang aton pag-alagad, dapat magpabautiso kita anay sa tubi. Sa aton pagbabautiso nagasiling kita sa Dios sa langit, Amay, sugod karon, mag-aalagad nako sang maminatud-on nga pag-alagad. Ginasunod lamang naton ang ihimplo nga gingamit ni Kristo nga dapat naton sundon. Pero may isa ka bagay nga aton lang imit lang sang malipot kutob sa aton masarangan. Tapos si Kristo ginbautisuhan, gintintar siya dayon ni Satanas dito sa wilderness. Gusto ni Satanas nga pugngan si Kristo sa paghimo sa iyang Diyos ng hilikoton, siyang mission agod nga ang mga katawan hindi magkaluluwas. So gintintar siya to ni Satanas. Ang una ng temptation, nga tubang niya ginambal ni Satanas amo, nga sige niya, himoa ining bato nga tinapay. Gusto ni Satanas nga si Kristo himuon lang nga manog supply sang tinapay sa mga tao.
Hindi na siya magpalansang sa cross, kay man ang iyang pagpalansang sa cross, amo ina ang paagi, ang tao magkalaluwas. Kay siling siyang Bible, kung wala sing pagpatulo sang hamili nga dugo ni Kristo, wala sing kapatawaran sang aton mga sala. Kay iya lamang dugo amo ang makatinlo sang aton mga sala. So ginalikaw siya ni Satanas. Ang gusto ni siling ni Satanas, okay, gusto bala nimo nga ang mga tao magsunod sa imo. Kung amo na ang gusto nimo nga mga tao magsunod sa imo, then himo ka sa tinapay, i-supply mo sa tanan nga mga tao, agod ang mga tao magsunod sa imo. Mga utod ang kamatuoran amoy niyo. Bisan pa ang tanan nga mga tao magsunod kay Kristo, kay ginpakaon niya, ina ang mga tao hindi magyapon magkalaluwas, kay wala matinloan ang ilang kabuhi sang hamili nga dugo ni Kristo. Ginhimo lang nina ni Satanas agod nga malikaw si Kristo sa paghalad siya ang kabuhi dito sa cross. So immediately tapos si Kristo na bautisuhan, gintintar sa dayon ni Satanas agod pugngan nga hindi mahimo ang iyang misyon. Amo man sinagyapon nga strategy ang ginahimo ni Satanas sa aton. Kung kita mag-submit sa aton kaugalingon sa pagbabautiso sa tubig, sa tinutuyo agud mag-alagad kita sa Dios, damo dayon tentasyon nga nagapugong sa aton, agud hindi naton mahimo ang Dios non helikoton. Pero ang Bible nagatudlo sa aton sa James chapter 4 verse 7. Siling siyang Bible, subulan ninyo o kung batuin ninyo si Satanas, kay siya magadalagan halin sa inyo. Batuan, sang ginbatuan ni Kristo si Satanas wala makadulot. Gindaog ni Kristo ang mga tentasyon ni Satanas. Amo man ina ang aton himuon. Resist the devil and he will run away. Magadalagan siya palayo sa aton. So kung desidido ikaw sa imong kaugalingon, magalagad sa Ginoo, magpabaptize ka, kag kung damo nga tentasyon magaabot, batui kay ang Dios kaupod naton kag magmadinalagon kita upod kay Kristo sa aton pagpangalagad sa sininga kalibutan. Maraming salamat. Kakabay nga ang Dios magpakamayo sa aton.